Kagyari naman ang mga pampagood vibes nga pabalo namon sa inyo sini nga weekend. Aton balikan ang matahom nga Baji-baji Falls antes pa man sang Kanlaon eruption sa tripping ni Ruming. Kag sa baganihan, isa ka working student nga nagbulig sa senior citizen nga nagasapopo sa iya anak nga may diperensya sa pamensaron ang nangina Be the Change Awardee sang Bacolod, ang 4th year BS Psychology student. Isa man ka animal rights advocate aton siya kilalahon sa baganihan sa Sunday.